May dako nga katungdana ng mga barangay tanod sa pag-umod sang barangay. Sila ang isa sa implementing mechanism sa Barangay Peace and Order Committee o BPOC nga ang mayor nga responsibilidad mo ang pagpasiguro nga napabili ng kalinong kagkatawhay sa lugar. Makapoy pero abi mo kapuso, voluntaryo lang ang ginahimo sang aton pinalangga nga mga tanod nga wala sang sweldo kundi gamay lang gid nga allowances halin sa gobyerno. Subong nga aga ang kapuso ta sa Pasig City nga Lodi Chief Tanod nga hindi lalaki ha kundi isa ka babayi ang makilala ta na. Ang iya pagpalangga sa barangay bisan ano pa kabudlay, dali na tutukan ta. Kung may lodi kita ng mga pulis sa pampubliko nga lugar nga nag-maintain sang peace and order, may aran man syempre sang lodi nga mga tanod nga ekstrikto pero mapisan nga volunteer sa barangay. Ang bisita ta, bao outstanding hindi lang sa Pasig City kundi sa bilog nga Iloilo Province. Ari na si Ma'am Cherry Dairo, Chief Tanod sang Poblasyon Ilawod. Good morning, Ma'am Cherry. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning, Ma'am Darrell. Good morning sa GMA Regional TV Early Edition. Ano subong ang ginakabisihan nyo da sa Poblasyon Ilawod sa Pasig City? Sa subong ma'am, ay after sa nga aton nga facility, though nag-back to normal naman kami, back to duty, sa subong ma'am ang ginakabala namon isa clean up drive, though may banta naman sang dengue bala, sa pangay ng ulan. Pila ka tuig ka na nga tanod, Ma'am Cherry, antes nangin Chief Tanod? Bali man nag-start ako tulod ako sa tanod is 2010. Sa 2015-16 abi ma'am, nag-join nga mo nga grupo sa Search for Outstanding Tanod. Pero sa masubo nga surya, why kami kasulod 2017, nag-decide ako niya mga evaluator, why not nga mag-join ako individual sa Search for Outstanding Tanod. Kaging kalian man. Sobra naman gali isa ka dekada. Sa mga kapuso ta nga nagalantaw subong aga, ano ka importante nga may tanod kita sa barangay? Oo ma'am, importante gid nga ang aton mga tanod sa barangay kay una ma'am, ara na sila mismo sa barangay. Sila ang unang nga makabalo kung ano ang gakaratabo sa barangay. Especially sa mga kabarangayan nga malayo sa syudad nga inuras kag makaabot ang atong mga pulis. Kami gid ang nagabantahi sa among barangay, mapaadlaw man kagabi. Sang pandemic, Ma'am Cherry, dako man nga risgo sa inyo ang pag-serve as frontliners. Anong most challenging nga na-experience mo that time? Yes ma'am, tama gid presyo sa among mga tanod during pagtagal sa pandemic with 2020. Pero ginakulbaan man kasi simple ano ba lang ang imo kontra hindi mo makita. So almost 24/7 kami ma'am, may boundary kami. After sa boundary may barangay pagid kami nga ginalibutan kasi tungod may curfew pagid kami. Lodi kagid Ma'am Cherry ha, damo ka na sang awards kinabaton, bunga man sang imo serbisyo nga hindi mabaylohan. Outstanding barangay tanod ka sa bilog nga Iloilo Province, hindi ilang amo sina Hall of Famer pa. So gidi kami be, what is this all about? Bisan ako gani ma'am, dili man ako makapati nga naka-champion kag at the same time naka-Hall of Famer. Basta ang nabalaan ko lang yan ma'am, serbisyo lang ako sa barangay. Continuous lang yung pagserbisyo. Ang nabalaan ko lang is nagabulig ko sa parehas ko, active on duty. Ako lang din isa nga bayi ma'am nag-join. Ang kalang ako nga mga infantry lalaki. Di ra pa matudan ma'am nga kung kaya gali isang lalaki ay kaya man sang babae. Paano ka naka-survive, Ma'am Cherry, sa tanan nga mga kabudlay nga agin pili mo nga magpadayon? We all know voluntary lang ang pagkatanod. Gagang sweldo, hindi amo sinakadako. Before ma'am, kung nagatanod ako ma'am, tricycle driver ako ma'am. May motor man ako, nagabiyahe ako kung wala ako sang duty. Tapos may skills man ko nga sa martial arts, nagatudlo pagid ako sa kabataan man. Bisan allowances lang nga mo nga ginabaton, basta importante palangga mo ang imobra. Wala man sang problema, kaya gid ya. Pag hambal sa amon sang konsyal namon nga may bakante nga tanod, kag ang tupad balay man namo nga tanod nga may bakante kuno nga tanod. Nya-plan ko na kay medyo hilig ko man kay bata pa ko ma'am. Hilig ko sa army mga cell.
yung muna siguro mami, do isa ko mukha ko nga sige, try ko be, do namin man mag-service ka siguro sa barangay at kaluyan man, sige ma'am, namin sige. Mensahe mo, Ma'am Cherry B, sa pareho mo nga mga tanod, kag of course, sa mga kapuso, tanga nagalantaw. Yaha ko nang mahambal sa parehas ko nga tanod, kag sa aton tumalanaw. Maghimo lang kita sang maayo sa aton parehas, magbulig sa aton barangay, sa aton syudad. Sa kutob ka aton masarangan, ini may baylo man nga kwarta o ano, basta importante makabulig ka sa parehas mo. Salamat, Chief Tanod Cherry Dairo. Believe gid kami sa imo. Salamat kay Ma'am Darrell, salamat din sa GMA Regional TV Early Edition. Dugang nga impormasyon ka good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.